Mangin kwalipikado na ang mga trabahador sa transport sector nga makabakal sa bugas sa presyo nga 20 pesos kada kilo. Suno sa Department of Agriculture, ini magasugod na buwas nga adlaw, Setyembre 16. Ginpahayag sang DA nga may 57,000 ka public transport workers ang ginapaabot nga makabenepisyo sa nasambit nga programa sa inisyal nga pagpapatuman sini. Kalakip sa mga kwalipikado ang mga bus, jeepney kag tricycle drivers pati na ang mga transport operators. Sa idalom sang programa, ang mga kwalipikado nga drivers kag operators ginatugutan nga makabakal sang tub-tub 10 ka kilo sang bugas kada bulan sa nakasubsidiya nga presyo sang 20 pesos kada kilo. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Kabombo, ang masunod nga dollar kag iban nga currency exchange rates ang ginbase sa closing transactions sa Bangko Sentral ng Pilipinas kag Bankers Association of the Philippines ang adlaw sang Biyernes. Wala sang official transactions sang Sabado kag kahapon nga adlaw Domingo. Para sa reference rate, 57 pesos and 10 centavos ang baylo sang US dollar, 7 pesos and 34 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar, 44 pesos and 63 centavos ang baylo sang Singapore dollar, 15 pesos and 24 centavos ang baylo sang Saudi Riyal, kag 67 pesos and 9 centavos ang baylo naman sang isa ka euro.